sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw, Abril 25, no? Isa na lang kasi na Mayo na kita, no? Ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran. Magapangalagad kita diri sa inyo sa aksyon o kung kapihan sa aksyon. Kag ang ato nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double kag mangosteen seed. Himo iniya sa scientific research again himo dito. Isa ka edusyon naman sa kapihan sa aksyon, ikadulo natin sa inyo mga ka-aksyon. Karon nga aga, mangin bisita natin diri, mga miyembro ni sila, no? Sa Philippine College of Physicians, Negros Occidental Chapter, no? Nagapasalamat kita sa ila presidente kay Dr. Michael Salvador, no? Kay Dr. Mako, for facilitating sa atong sining bisita karon nga aga. Nanong hambala naton karon nga aga? Ang ambala naton dire ining kaso sang COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Of course, ang aton mga doktor constant monitoring maning ilaman nga ginahimo sa pagtan-aw sang kaso diri sa siyudad sang Bacolod. Kag Negros Occidental, of course, no? Kay nabaluan naton in the past days sige ang saka sang kaso sang COVID-19 diri sa aton. Kahapon sa Bacolod, we recorded a triple-digit number of cases. Naglambot kita 101 diri sa siyudad sang Bacolod. Kung dumduman ninyo mga nagliligad nga mga sinimana to, bitanay ko na control na gid ang aton sining ang paglaptas ng COVID-19 because naga-record lang kita sa Bacolod sang duha, isa may ara nga 0, no? Pero sumong may ara na kita 40 plus, 50 plus hasta kahapon naglambot kita sa triple digit, no? Aning 101 nga kaso na record diri sa siyudad sa Bacolod. Sa Negros Occidental, amo man for the past many days, triple digit man ang kaso sa Negros Occidental, no? Nanong kabangdanan sini, no? We have with us on the line mga ka-aksyon, ang atong bisita karon nga aga sa kapihan sa aksyon, si Dr. Franilyn Pailado sa Philippine College of Physicians. Isa ini siya ka nephrologist. Magsiling ka gani nga nephrologist, ini nga doktor ya, specialista ni sila sa parte sa kidney, no? Which is also a very important organ sa aton nga lawas. Nga kadamo man gani, no? Siguro basi kung may chimpo kita karon kapamangkot kita sa pila kapamangkot, no? Parte ya sa kidney. But sa aton sining pagpangalagad, we will try to focus sa sining kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. So on the line is Dr. Franilyn, Dr. Fran sang Pailado sang Philippine College of Physicians. Doctor, good morning and welcome diri sa kapihan sa aksyon. Hello, good morning, Sir Boy. Madamo gid nga salamat sa pag-imbitar sa amon diri sa aksyon. Yes, Doc. Salamat man, Doc, for your time, for giving us your time, no? Bisan Sunday, at least ara kita, po, no? Nagapangalagad, no?
Doktor, madirekta na lang ko sa akon mga pamangkot. Ano dok man, kaya nakita naton, na do ka kada sige ang pagsaka lang sang kaso diri sa aton sa COVID-19 sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod, especially anong posible mga rason ni dok nga daw sige lang saka ang kaso diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Ho, sir, amo gid na nga atong ginaproblemahan subong, no? Ang amon gid siya nga nakita nga pinakamayor nga kausa amo nga masami wala ang hindi pagsunod sang minimum health standard. So subong maglakat ka kadamo na gid makita mo ang mga mask or wala face shield. Ang mga mask masuksok tuod mask ang ilong gagwa. Kung hasta lang sa sagang. Dason gakalipat na mag-hand washing, social distancing. Amo ni ang mga minimum health standards. Sang una, sang bag-o pa, no, may daw ma-stricto pa, pero subong ba daw nagalax na naman. So amo gid ng isa. Dason ang isa pagid kay tungod nga nag-open na bala ang mga iban nga mga establishmento, ti inang nagainupod na magkinananay, gakalipat na mag social distance. Ti amo gid ina nga danang isa nga nakita namon nga makapalapta gid ya kay ti kun magkaon ginakakas ang face shield, ginakakas ang face mask. Siyempre, ang mga droplets bala. Okay. Malaptagid ina siya. So, amo ng mga iban nga at makita namon. Ang isa pa gid, siyempre, kabati naman ang aton nga mga tagpalamati sang ginatawag nga mga variant sang aton nga virus. But silingon, ang virus nga original, kag ang virus nga nagalibot subong, may ara na sang iban nga nang daw naglain na. Naglain na ang ilang sulod bala. So, mas makapalapta ini siya, mas makalalaton. So, amo nang isa pagid ka rason. Wala magig kita kabalo kung nakalagkad to na di sa aton ang sa Negros sa Bacolod, ang ibang mga variant. South African, kag mga UK nga variants, o galing kay ti ara na sa Manila eh. So, hindi man imposible nga nakakadto na gid man diri, wala talang nadakpan. Mga mo na bala? Or way pata nato may baluan kay Wala na to nahibaluan. kay ginapaidalom pa niya sa ginatawag ba nga genome sequencing mo no? Para Correct. makuha naton, ma-identify naton kung ano klase sang variant ni ang nag-iigo subong sa aton, no? Correct. Pero dok anong daw tan-aw naton tuod bala na nga mas severe kuno ang let's say granting no nga may bag-ong variant, mas severe ni siya, mas malala ni siya sa original nga variant kag daw pati ang mga hubin daw nagakaigo man siya niya doktora. Halin gid sang una ang parihas lang man no ang mga hubin gakaigo, ang mga may edad gakaigo, pero hindi taman gid mahambal kay ti ang kwan niya is mas makalalaton siya. So it is more infectious but less deadly bala. Less so fatal, mas damo ang malatnan pero mas jutay ang kakapatay. So amo na siya. Pero so base wala mo- gapili. Base- Wala gapili. Base- 20 go lang. Base doktor nga mo man ang rason nga ang tao do way manadlok niya daw hindi man gid kawara, hindi man makapataya. Daw mo na base may mo nang kapaminsaro ng aton nga mga Nan, kung kis amugid man na ang ilang nga ginapaminsar, oo, ikaw, por ehemplo, hubin ka, o kung matsyag mo, baskog ka, malatnan ka COVID, kaya ko ni, mild lang ko. Oo, ikaw, mild. Pero ang upod mo ya sa balay, ang mga tao sa palibot mo, malatnan mo si lula, si lulo, si nanay, si tatay, si tata. Ang mga hubin, ang mga tigulang, ang mga may mga masakit nga iban, amo na iya ang pwede masamaran. Kasi tungod halin sa imo, ikaw ang kausa. Ikaw ang nagdala sang virus sa ila. Ang isa pag nga nakita ko di doktor, ini balang kadamo sang nakita ko kaso mo nga wala sa ang daw asymptomatic bala, wala sang sintomas sa ilang lawas. That's why nga ti kado kalax man sila kada way man kuya way man ko to so they just continue to mingle, just they continue to go around. Kaya ti wala man sila sang ginabatsyag mo ay symptoms kaya daw mo na nadiparahan ko sa sining nga mga variant bala do kalabanan sa mga kakaigo asymptomatic. Oo.
nang damo gid man asymptomatic halin sang una, actually bisan sa original pa naton bisan wala pa ang variant ni nga nag-alalabot, may ara gid ya nga mga asymptomatic nga mga carriers. Amo na gani nga bisan ikaw or nga wala kaya sang may ginabatsyag, ang mga minimum health standards gid yan naton, ang apat dapat nga ginaduso sang aton gobyerno, kinahanglan niya gina-practice gid na yan naton. Bisan wala ka pa may nabatsyag. Amo na gali may nagahambal na sakon mo kinahanglan ang aton nga attitude is daw may COVID kita. Correct. Amo na aton attitude nga daw may COVID kita. And treat everyone sa imo palibot Nga nga may daw sila may COVID. Oo. Para nga mag-andam kita. Andam gid. Kay kun kay kadamo pabisan ka paminsan niya nga wala na diya, wala na, no? Daw ginawbali wala bla nila. May mahambat ang hindi na tuod. Abaw. Hasta subong gani doktora, may mo pa na nga mga thinking mo, no? Oo, correct. May ara pa nga, hindi na iya tuod. Baw. Yeah, why? Lakat-lakat ka sa hospital lang tawato ang mga pasyente nga nagapungak-pungak sang hapo. Kadamo bala kag ang COVID is wala pili, no? Wala pili. Minano ang estado mo sa pangabuhi. Minano minanong posisyon nga ginauyatan mo, minano ka kadamo kwarta. Kadamo na ta sa nabatian bala nga mga prominent people na kalamatay sa tungod sa COVID, complications ng COVID. Si ano tong singer to bala? Di bala? Claire? Oo, si Claire de la Fuente. Correct. Victor Wood ang latest to. Wala pili. Hindi buot silingon nga sang last year may naga-joke pa nga mga nagabiyahe lang na masakit na isang mga manggaran kay kasarang silang magbiyahe. Pero subong hindi wala gid ya pili. May kwarta man o kun wala tigulang bata parihas tanan. Ang ako na ganyan doktora kamo ni libog ang ulo ko bla with the spike of the cases ng COVID nga kadamo. Singko possible mabot ang chimpo lang nga daw hindi na masarangan sa aton nga mga quarantine facilities, sa aton mga healing facilities, possible kulangon na blang aton ospital gani guro. I don't think nga magsige ni masarangan sa aton mga ospital doktora ang pag-accompany ni. Amon nga problema subong nga mga healthcare workers kay ang aton nga hospital overwhelmed na gid katam-an. Oo, may mga kwarto, pero ang mga tao, ang mga nurses, ang mga doctors, ang mga ancillary services nga maalagad sa pasyente kulang. So ang mga willing man or ang mga naga-duty man dira, every once in a while gakaigo pagid sila. So kung ano na lang gid ka jutay, gakaibanan pa ang workforce kay tungod nga bisan sila nagakaigo pagid. So although may kwarto pero ang pamangkot sino ang mabantay, sinong matipan si mo ang care sa pasyente. Amo na nga sa mga nagliligad, I was trying to explain before nga may mga issues sa una nga dala namon sa ospital wala kami ginbaton. So namangkot ko kay tingakon nga Mrs. Nurse mo, no? Namangkot ko lingkon kuno do gindala to sa inyo sa ospital sa inyo. Way ginbaton ti ambali Mrs. niya. Ano pagbaton namon kay wala sa may maatipan? Why na kami mga nurses namon nagre-resign na? Tong pagsugod gid bala nga daw ginakulbaan ang mga healthcare workers naton. Ti niya nagre-resign way sa may maatipan na may ara may available nga kwarto pero ti wala sa may maatipan amo nang rason nga hindi mabaton kasi anon mo na karon kay way sa may maatipan batunon mo pa na amo na nga I was trying to explain that sa mga tao nga ti andam gid kita kay hindi kita kasalig nga mapa-ospital kita may matipan sa ton. Oo, amo gid nang amon nga ginakuan gani kag sa mga kung pwede pa lang kung pwede mabaton tani sang mga mga health mga quarantine facilities para na lang gid kag ang aton mga pasyente, no? So mga ospital ta subong doktora sa inyo pagtanaw nagakapuno na gid. Puno na gid ya. Ang aton nga mga COVID areas, mga COVID stations naton puno na. Kag ang isa pa gid naton ka problema kay bisa ang mga bulong
nga ginahatag naton sa aton nga mga pasyente nga may COVID nagahubas na. Di problema pagid nga daan kay ti kun magsulod ang bulong dito sa Manila dako man ila problema. So kung ubos na gito ya gani ila bulong aton di nagakahubas pa lang. Ti kun mag-abot ng stock syempre priority sila. Ti kung maubos man ding aton mga bulong maano kita. Ang problema pa sini is ang bulong, I think nga ginadapat sini daw pertigid ang presyo. Oo. Daw hindi lahog-lahog. So, hindi lahog-lahog. Hindi lahog-lahog. Although nagatabang ang aton gobyerno sa paagi sang PhilHealth, no, sa gasto sang COVID, pero daw hindi gid na iya masarangan sang PhilHealth tanan. No, magastuhan ka gid. Kaya mahala na tanay ko mga pulo paracetamol lang kay masarangan ta na. Hindi ni madalas. May ara pag doktora kay nambal no. Nya kung symptomatic ka, let's say may ara gaubo ka nya ti imnan mo lang bulong sa ubo Kung lanat ka, imnan mo bulong sa lanat. Amo na ubo niya. Amo na ang pagkuan kay i-treat mo lang kung ano ang symptoms. Is that right? May ara gid man kami mga bulong nga kun nga ginahatag sa mga pasyente kung known positive na gid man sila, no? Pero kung mga moderate, mga severe, amo nang ginahatag namon nga mga bulong, wala labot sina may ara sang ginatawag nga hemoperfusion pagid nga daw dialysis ina siya pero magagwa man ang dugo gakadto sa machine ginalimpyuhan imo dugo pero kag dialysis machine man ang ginagamit pero lain ang ginaagyan sang dugo nga dialyzer. So hindi siya dialyzer, hemoperfusion cartridge ina siya. So wala labot sang mga bulong, may mga proseso gid may mga procedures nga ginaobra kung severe na or moderate ang imong COVID. May nabasa ko lang isa ka article, doktor, nga I think is sa Canada tuguro nga study no sa mga expert dito nga nagapakita nga ang COVID can be transmitted paagi sa tawag naton airborne nga transmission kay ang aton sumong natakuan niya ang COVID nimo sa kuan mo sining laway droplets infection pero may ara nga daw study nga nagapakita nga daw airborne pwede maka-infect. Airborne. Oo, ang aton gid nga ginatutukan matuod amo ina ang droplet. Buot silingon mga amo na nga ang naga 1 meter apart kita kay tungod nga ang droplet amo lang na ang kalayoon nga pwede niya ma-travel nga hindi maigo ang imo nga ginaistorya. Pero may ara sang iban nga mga proseso kasubong sang kung magpaaso ikaw, amo ini ang mga aerosol generating procedures. So, magpaaso ikaw, ang droplet, nagaubra gagmay-gagmay. So, ginagamay pagid nila ang size ng particle, pwede magstay sa air. Nga pwede madalas ang hangin. Pwede madalas ang hangin. Amo na nga kung nagapaminsar kami nga COVID ang pasyente or COVID, gasuspitsyo kami nga COVID, wala kami gapaaso. So, amo man na ang amon nga ikanon sa mga tagpalamati man, nga kung gahapo ang inyo pasyente, mas maayo nga hindi na lang kamo magpaaso, kay basi mapalaptan nyo pagid. Okay. Oo, so puff na lang ang amon ginarisita. Gina-puff lang, inang gina-spray-spray. Kaya wala na iya galapta. Okay. Sa ining study nga gina-mention ko bago lang doktora, may ginatawag nga may term nga aerosol, abi ko nang aerosol yan, ang gina-spray na siya lang. Amo na siyang aerosol. Mas gamay pagid na siya nga particles sa droplet. So, kung mag-travel siya through air, airborne siya, mas malayo. Mas malayo ang iya malambutan si doktora. Correct, kay tungod nga gamay siya. So, kag pwede siya magtinir sa hangin. Tingnan mag-amo na hindi siya effective ang aton nga 1 meter distance sa aton nga kuan, sa aton nga mga tawo. So, amo na ganing aton nga kuan nga gina-avoid ta na
ang mga amuna nga mga procedures. Kay Okay. para nga hindi maglapta sa hangin. Para nga droplet lang ang aton problemahon. Okay. So, Amo na siya. kuan gyapon siya nang i-avoid naton ining mga okay kung mapahangin ka magpaano ka na gani sa mga hapuon magpaaso sa mga kuan na doktora no sa mga hapuon no. Aso, daso na isa pagid like for example kung bagubuto do todo, no? So sobra gina iya sa 1 meter. Correct. So may ara bala kon kis our mga chi. Baw may ara gid mga pasyente kon kis ano may mga tao gid nga nagamask. Pero kung mga chi o kung mag-ubo-ubahon ang mask kag amo pagpangatsi. Kasi you are defeating the purpose of the mask. Oo, kay kuan mo dapat ani ang mask mo na hindi lang na para Amo na natani ang masagang. para hindi lang na yan para magsagang sang masulod sa imo kundi masagang man Pati sa sang ang magwa sa imo. pagwa mo. Oo. So kung mga check kag litod hindi mo magkaso na imo nga mask Oo, no. kay ti sobra na naya 1 meter, aerosol na naya pagpangatsi mo. Oh, okay. Sige. Doktora, we are always emphasizing on this so-called minimum health protocol or minimum health standard, no? Amo mala na siya mo wearing face mask, face shield, social distancing kag panghugas ang kamot. Amo mala na siya mo dapat nato tandaan permi. Apat lang gito. Pero aside from that, doktora, kan may iban pa tanga mahimo-imuon para nga ma-prevent nato ni ang paglapta? Ang amon kitsubo nga ginapush is ang magpabakuna. So kung available sa inyo, kung accessible sa mga pumuluyo ang bakuna, magpabakuna gid. Kay this will also help sa aton nga herd immunity kag sa imo mismo sa paglawas. Okay. Dayon, may ara mga iban nga nabalang kung magsimptoma ka na, may hilanat, may ubo, kung ano da ang imo nga simptoma, nagalagaw-lagaw pa. Kay wala pa kuno na test, okay lang. So kung may simptoma ka, dapat ma-isolate ka na pag mapaschedule ka na sang imo nga swab. Kay ang swab kung kisa, syempre, hindi man sila nga daw order ka lang da kape sa kalanaan nga pasulod mo swab ko. May schedule na, di bala? So samtang nagahulat ikaw sang imo nga swab, ma-early quarantine ka na nga daan sa imo balay. Isolate Nga ka na. kabigon mo ng imo kaugalingon nga may COVID ka, hasta nga makagwa ang imo nga result. So kung magwa ang imo result nga negative ka, o ti salamat sa Ginoo. Pero ti at least nag-quarantine ka na nga temprano. Correct. Amo na doktora no. I think I could be may perfect example kung ako mismo no sa amon sa balay. May ginbatsyag biya nga ako kiti frontliner, medical frontliner ang asawa ko. May ginbatsyag siya right then and then nga pagkabatsyag niya nga daw may may mga simptomas siya. Nag-isolate na siya dayon, no? Nag-isolate na siya until nga gindala sa namon sa ospital kag nag-test positive siya. Tapos after 1 week kami gin swab test man, kami nag-negative because at the very start sa sugod pa lang yan, nag-isolate na kami. What if kung wala kami nga, why pa man naguro, why man na, no? Kay base man sila kita why pa man nagpositive, why pa man sa test positive, why pa hindi pa ta kinanglan nga kaso lang na, wala na kaso, ate, imagine. Na, tingabi ko nagpabaya lang kami to, galing kiti ang bintala namon kiti medical practitioner frontliner ang akon nga asawa. At least mas nakabalo siya bala sang dapat imuon. So that is why ngati anom kami sa balay. Ang lima kami isa lang siya. Nag-negative kami because at the very start, nag-isolate na kami dayon. Nag-isolate na nga daan. So, amo gina early isolation. Once makabatsyag ka, mapakilid ka na gidya, makwa-isolate ka na gid sa imo kaugalingon. Okay. Kadto ako diri sa bakuna, bala doktora. Ay, amo ni ho. Ang iban ka sila nga, ay, nabakunahan na to siya. Nalatnan pa sa COVID. Napatay pa sa COVID. Amo gid ang masami nga reaksyon. Hindi bala na bakunahan naman ato siya. No. Ang bakuna, hindi man siya 100% nga hindi ka na magka-COVID. Ang bakuna, ma-prevent sang imo mild kag sang imo moderate kag severe nga COVID, no? Pero ang pinaka-importante gid nga paminsaron sa nga intsindihon sa mga pumuluyo nga ang aton nga vaccine 2 ka doses. 2 pa ka semana pagkatapos
sang ikaduwa nga dose sang vaccine. Nga makapacheck ikaw kung may ara ka na proteksyon sa COVID. Okay. So, kung una pa lang nga injection, amo gid na, no? Pag una nga injection, salig na. Daw nagalax na dayon, pabaya na sa ila nga mga minimum health standards, wala nagamas, gakalipat na manghugas kamot. Yan injection na ako. Kaya injeksyonan ako, nabakunahan ako. Hindi. Ano na, sala nga pag-insindi. Ang una ya nga injection, wala ka pa na iya sang adequate gid nga protection. Dapat ya pagpa-injection mo bakuna, bisan na bakunahan ka na gani ikaduwa. Dapat gyapon ga mask ka, ga face shield ka, ga panghugas ka, ga social distance ka. Hindi, ari doktor, right magsiling ko nga, ang ini aton mga bakuna, may ari na sila nga efficacy rate nga ginatawag mo, no? Nga ang nakita na kon, ang efficacy sa ibang nga bakuna, galambot na sa tag 92, galambot 90, pero may ara man galambot na gali hasta 80 ang efficacy. But silingon, nga anong but siling sa doktora, if sample lang kung ang isa ka bakuna may efficacy rate nga 80%, may 20% kita nga chance nga malatnan sang COVID, amo na? Kung ang imo nga efficacy, for example, 70%, no, against symptomatic COVID. So, buot silingon, you have 30 ang imo nga chance nga mag-symptomatic ka is only 30%. 30%, okay. Oo. Dason, 100% against severe COVID, meaning 100% gidya, hindi ka gidya mag-severe. So, amo na lang na yung imo nga, kwanon nga, o sige, may 30% kutuod nga magka-symptomatic COVID, meaning pwede ko mag-mild, pwede ko mag-moderate, pero at least sigurado ko, hindi ko maglala. May 70% protection ka gidya. Oo. So, 30% lang yung kulba mo nga maglaway ka. Kay wala man niya doktor sang kwan sang 100% yung efficacy wala ang bakuna. sang vaccine nga 100%. Kaga mo man na wala man bala vaccine nga 100% wala side effect. Okay. Ibisan ang mga ginabaksin naton sa aton nga mga kabataan, subong may mga nagahilanat man gani. Pero ginahatag yapon naton. Kaya nga mas kabalo kita nga mas dako ang benepisyo sang sa risgo. Correct, oo. May ara gani nga nagambal nga niya, mayo na lang na nga may 50% ako yung protection sang sa 0% agad ang protection sa akong lawas. Correct. Oo. Kag actually ang 50% nga inang against symptomatic COVID, meaning 50% dako may chance ka nga malatnan ka. Pero tanan nga vaccine is 100% against severe COVID. Amo nang atong nagwan nga 100% hindi kaya mag-severe, hindi ka ma-intubate. Sa simple nga sugilanon, hindi kaya matamaan abi sa kun hindi ka magtrangkaso, pero hindi ka mapatay sa trangkaso. Correct. Hindi ka matamaan kung matapikan kagid man sang COVID, pero hindi kaya matamaan or hindi ka mapatay. Bangod may protection. Hindi ka magbaw. May ginabato ang imong lawas. Correct. So amo na sa gali ang pinaka-purpose naton dira is for our body to fight against sang severe effects sang COVID-19. Amo nang kinakita mo na inang sa mga ginatawag nila sa gwa nga long haulers nga sa COVID. Isa nakabulan, nakapuli na sila halin sa ospital, pero luya gyapon, hapo gyapon, tuga ina sang side effects sang COVID nga severe. So amo nang hindi naton gusto kay hindi ta na iya kasarang sang papulion mong pasyente, dialysis na forever, o kung 3 lang katikang hapo na. So, amo nang mga side effects ng severe COVID. Amo na nga kinanglan nato ang bakuna. Kinanglan gid. Amo gid ang pinakakuan gid. Akong ginasiling niya ano niya nang namin. Ay iban way pa nagapabakuna kay gahulat pa sila sa iban nga brand nga mag-abot dire. Oo. Kung hambal pa to gani bala nila, wag kang choosy. Wag ka nang choosy. Kung ano ang ara, amo na siya. Amo na nga bali Dr. Sorungon bala nga the best vaccine is the available vaccine that is available. Amo nang the best. Yes. Ano mo tong siling mo nga may mga pertito nga bakuna to kung hindi man available?
Correct. Ala, Ulaton mo gid to ya. Basi isa ulihi, ara na ang bakuna, wala ka na pasyente. Oo. Anon mong nami-nami nga bakuna, kung wala ka na sang pasyente nga bakunahan, kinag-COVID na kag napatay. Correct. Oo. Ti subong sini doktor, ang aton nga mga doktor sa nagakuan man no, nagabulig man pa intindi bala sa aton nga mga pumuluyo bala sang advantage nga magpabakuna kita no kay kadamo mo ni kanina naglibog ang ulo ko bala doktora kay hindi ko nga mga tao nga iban mas nagapati iya sa mga way gani ka agi sa do hindi mas limo lang nga kung medical field ato ng balan do way man ni sila ya sang ihibalogin mas gapati sila dire sang sa mga doctors who are experts on that field. Di ko kuya kung di na yung mga eksperto, dito lang kung pati, kaya mo sila mas nakaintindi. Kay balaan mo, that is human nature. Regardless na nga why na iya kun COVID o kun lain nga balatian, bisan sa akon lang nga practice nga usual practice. Ang akon nga ginatudlo, mas mapatihan pa ang tudlo ni Kumare, mas mapatihan pa ang tindira sa Tiangge, ang tupad sa jeep, sa kung ano ang ihambal ni doktora. Oo, correct. That is human nature. Tikin ang lando. Hindi mo ginama. Hindi mo gid ko isa malikawan bala nga kapit pa kung sulit-sulit amo dambal Amo pagid na. amo ning ambal ni kumare to sa samtang kuan na sila nagatungit sabi nga nabaw ang COVID gali amo ni muto niya way manggali to ang bakuna to tapos pagpanindahan niya to momantong hambal to sang istorya to sila sang mnog isda to dito na saya nagpati. Tama gid na sir, boy amo gid na. Dito sila nagpati, why sila nagpati sa ngambal sa doktor nga kinahanglan pabakuna kita because that will protect our body against sa COVID-19. Nya patay man to ganito, may doktor ganit di sa Bacolod yan, di ba? May doktor kita diri sa Bacolod yung nagpabakuna na, I think nakabato na sang first dose, pero naigo, napatay. Oo. Do muna na dayon yang ilang basihan bala. Ang akon nga ni example nga ni doktora siling ko, like for instance sa Amerika. Sa Amerika, millions ang ang nabakunahan. I think naglambot na sila ganit sa 200 million mo sa ilang mga citizens na nabakunahan. Pero may isa lang ang report nga napatay. Amo nating tutukan lang niya may napatay galito sa sa nabakunahan to ganito napatay galito. Isa kabilog amo naging tutukan nila. Wala nila ging tutukan ang 200 milyones iyang nabakunahan nga way man naglamatay. Oo, tama na. Dito sila nagtutok sa napatay. Mahilig kita sa amo na no? Di na kita matutok sa daw mga adverse effect bala kag mga adverse reaction bala nga adverse result abi. Di na kita matutok. Kaya kita katutok nga ang 200 million to daw why man to sila kuan. Okay man to sila, no? Okay man lang niya. Wala man sila, okay lang man. Daw naglangaang lang pagkasunod nga adlaw back to work. Actually ako may mga friends ako sa kuan sa ibang nga country nga nakapabakuna na. Siningkuti kumusta? Nya diri sa amon nga kon hilanaton kay inom lang paracetamol mo na kun hindi hilanat nga na ba injectionan gabi kun nagbatsa kay hilanat inom ka paracetamol para mo lang na jati as far as ibang nga mga effect way man pero amo na ganing gina-emphasize naton sa bakuna hindi ta na malikawan may adverse effect din sa doktoran di ba may adverse effect atong nagligad to diri sa Pilipinas sa report nga daw mga 2.4% sang nabakunahan kiti mga ari naman kita sobra 1 ka milyon na nabakunahan may mga 2.4% nga may adverse effect may ara gani 24 nga report nga napatay but ginathag ato iya sang FDA kag sang Department of Health nga hindi to ya vaccine related nga mga nagkalamatay. Kaya ang tawag kapatay man niya mo. Hindi ba lang? Kaya kapatay man niya on other reasons, on other cause. Di ba lang, doktora? Di ba nagbangdan mo lang dahil tungkol na nagpa-injection sa COVID? Tungkol na nagpa-vaccine, amo na na dayon. Oo, parbangdan mo to dahil ang bakuna. Daw mo na pala dayon na. Pero we should remember, nga tawag kapatay man niya sa iban nga rason, iban nga kausa. Di ba? Correct ina, sir. Pero mo na sa doktora nga siling ko bakuna gid bala kay para nga kuya tigaling kiti ara pa kami sa media ara pa kami sa A4 no ara pa kami sa priority A4 pa kami ti A2 pa lang kita subong diri sa Bacolod kiti way pa man kaabot ang kwan way pa man kaabot ang aton nga bakuna diri gid nga gin kontrata sang Bacolod abe bisan ang Negros Occidental ay pakaabot no ti medyo malayo-layo pa kami sa bakuna pero kami we are ready to be vaccinated
nagapabakuna gani si Mayor, kita pa iya nga ha. Correct. Oo. Ang mga doktor ta si Dr. Michael gani si Dr. Mako, di ba nga sila ginang una nagpabakuna? Oo. Oh. Di ba gani sila yang mga doktor naton, presidente na sang Philippine College of Physicians si Dr. Mako, una-una gani pabakuna. Oo. Di dayon niya man lang gani bisikleta kag dayon niya man lang tulo. No? Wala na why, Doktor. We will come back. Kaya may mga obligasyon lang ako dire. Pwede lang, Doc, you can put down your phone. We will call you back. Kaya mahatag lang ko anay sa akong dire pila ka mga importante nga mga obligasyon, Okay, Doktora. sige, sir. Sige. Mga ka-action, balik kita dire sa Kapihan sa Action with Dr. Franelyn Pailado sa Philippine College of Physicians. Pagkatapos importante naton nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay. Okay, good morning dira sa aton nga mga mga naga-monitor sa Facebook. Sa kay Homa Lumena, maayong aga dira, Imelda Hongo. Good morning man si Inday JP. Pwede bala magamit ang saliva test sa travel kay ang kawayan hindi magpasugot nga magsulod dalhin Manila nga wala sang swab. Yes, pwede ang pwede ang saliva test basta Red Cross lang ha. Philippine Red Cross ka lang mapasaliva test, no? Amula na siyang gina-recognize nga test, no? Ining saliva test. Halin sa Philippine Red Cross, no? Dr. Mako, good morning. Salamat man, no? For facilitating sang pag-guest din ni Dr. Pailado sa Kapihan sa Aksyon. Kay Bia Jonathan, good morning man. Good morning kuno kay Kumari Vanessa Mayo, kag Ma'am Kelly Jelly, kag kay Sir Noel Amar, kag sa iautod sa Silin Home Subdivision, no? Suzette Alunan sa Hong Kong. Good morning dira sa imo, Ma'am Suzette. Sa kay Noel Amar. Salamat kuno kay Bia Jonathan. Aster says, good morning man. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo. Back to Minnesota na from Vegas. Thank you kuno kay Sis Alma Alvarez. Gallo kag kay Roberto Juanbol Gallo sang ila kindness and hospitality. Sige. Ma'am Van, salamat man. I hope nag-enjoy kagid sa imong bakasyon dira sa Las Vegas. Noel Amar, tamiyaw niyang friend niya si Ma'am Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo, June Season, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Kay, upon yun Maria Teresa Balalile, good morning man sa imo dira. Kumusta? Medyo wala na nakakalitan na. Sige lang. Si Perla Reynaldo, Rurik, Mickey, kag Ivan Amar, ginatamyaw ni Sir Noel Amar. Joval Trinidad, good morning man sa inyo, kag have a blessed Sunday. Monitoring from Cabancalan City. Joshua Sagaysay, good morning man. Monitor sila sa Purok, Kantaghap, Barangay Uringao, Cabancalan City. Sakay Imelda Jaime, good morning man. Sherilyn Oro Javier, God bless ko sa mga health workers, kag sa tanan ng mga frontliners. Kay Eddie Ricafort sa Operation Tulong Task Group, good morning sa aton ng mga amigo dira sa OTTG, maayong aga gid sa inyo. Richard Diet Pacheco dira sa may Barangay Central Maao, Don Jorge Araneta. Si Ma'am Kelly Jelly, happy Sunday kuno kay Mr. Biboy Villasur, kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga miyembro sang Energy Funds Club from US of A. Kay Marcos Makoy Anselmo, tisan una ang bakuna. Ang sa kay Makoy, ang bakuna diri sa Bacolod, ang aton kontrata ang kontrata naton AstraZeneca. Estimate na si mga July pa maabot diri sa siyudad sa Bacolod. Muna sa ang ipag-estimate sa probinsya the same man kasi AstraZeneca man kung ilang in-order mo, no? Pero ang aton diya sa Bacolod, ang sa Bacolod diya 650,000 doses para na sa 325,000 ka tawo. Kay duha ka doses na mo kada tawo, no? Christine Menyes Villalobos, kay Rodel Rubiato. Salamat gid sa imo sa pag-monitor, no? Dali lang. Sige, standby, magabalik kita pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay. Dr. Fran Pailado sa Philippine College of Physicians, no? So gina-emphasize naton liwat babakuna gid mo na gina-emphasize sa aton ni mga doctors, no? Sila nga mas naka-intindi sini ang pangabay gid ka nagahinyo sa aton pong luyo nga magpabakuna gid kita, no? So sige, anyway, Doctor,
Ikuan ko lang I would take this opportunity, no? Kay si Dr. Pailado is a nephrologist. Siling ko na ang specialista ni sila iya kon kidney ang ambala naton, ang aton kidney kag mga kidney diseases, no? Dr. Ramon ho, inang base bala tama at ka-focus bala sa COVID bala ang aton nga mga pumuluyo. Kag nga kalipatan na naton ang aton iban nga mga health concern bala iba naton nga mga organ sa aton lawas nga kalipatan tanan bala kay dili na focus sa COVID, no? And one of the most important organs sa aton sing lawas is the kidney, no? Bawo pertigid ang kung tapikan kasi ni sa una may nadumduman ko ni sa una nga may stroke ko nga once madamage ang kidney mo, that is irreparable. Amo ginambal sa amon sa una, doktor. Irreparable na once damage ang kidney mo. That is it, no? Siguro dok kay doktor, I'll take this opportunity. May istoryahan man naton kag matagaan sang mga informasyon ng aton nga mga action regarding how to take care of their kidneys. Ang importante diri is i-take care naton din naton pagulaton pa nga ibulungon na naton, maabot kita sa Correct. punto nga bulungon na naton, doktor. Oo. Kaya ang sa aton nga kidney, wala bulong. Insakto na ang hambal ni maestro mo, Sir Boy. No? Ang kidney, once masamad, wala bulong. So, ang pinakamaayo is prevention. Paano naton mapangalagaan ang aton nga kidney o kung bato-bato sa Ilonggo, no? Okay. Oo, amo na siyang bato-bato. So, dapat, ang pinagidya ka number 1 is make sure sang imo sugar. Control your sugar. Kung diabetiko, kinanglan ang imo FBS naga 110 and below, no? So, dapat, kung wala ka man kung hindi kaya diabetiko, mas maayo gyapon nga naga-monitor ka sang imo sugar every 3 to 6 months para masigurado nimo nga wala ikaw diabetes. Kay more than 40% of people who are on dialysis tungod sang diabetes. Okay. So number 1 gid ang diabetes. So number 1 gid nga dapat naton ginabantayan para nga hindi maigo aton kidney is ang diabetes. But it doesn't necessarily mean, doktor, nga kung wala ka hindi taas ang sugar mo, hindi ka magka-problema sa kidney, hindi na abot silingon nga muna. Oo, hindi nabot silang. Kaya damo man iban nga kausa. Ang ikaduwa is high blood. High blood? No? So, kinanglan ang imo blood pressure, gina-control. Kung ka sang imo bulong, check up ka sang imo doktor. Kung hindi ka high blood, pa-check ka gyapon sang imo blood pressure. Once a month, once every week, amo na bala? Para nga sigurado ikaw nga ang imo blood pressure wala nagasaka. Kung magsaka ang blood sugar, magtaas ang blood pressure, kinanglan imnan bulong. Kay kadamo sang mga pasyente gid nga nagahambal, no? Dok, wala ko nag-inom kay tungod nga kulbaan ko maguba akong kidney. Amo ginadaw ko amo na, sakto na. Ang bulong sa diabetes, ang bulong sa high blood, jutay-jutay if ever ang naigo ang kidney nga naguba. Pero kung updon mo ang diabetes kag ang high blood nga nakaguba sa kidney, 40% kapin ang diabetes. Ang high blood, 20% kapin. So 60% sang mga ginadialysis, high blood kag diabetes. So grabe gid ya. So kinanglan amugid na sila ang aton ginatutukan ang duwa. Kasi ang iban mag-avoid sang mga substances nga pwede makaigo sa aton kidney. Like Mga pain reliever, Oh, no? okay. So, inang mga sige-sige nga inom, ang buot ko silingon, matag adlaw nagainom gid, gainom adlaw-adlaw sang mga pain reliever, hindi na maayo sa aton kidney. Kay maigo ina siya. Ano pagid ang iban? Pwede makaigo ang iban nga herbal. Wala ko gambal tanan, no? Pero may ara iban nga mga herbal nga pwede makaigo sa kidney. Kag labi na gid kung nagainom ikaw sang maintenance para sa diabetes, sa sa high blood, para sa imo heart, mas maayo nga antes ikaw magsugod kung gusto mo gid mag-inom herbal, malisin siya kaanay sa imo doktor kay mayara iban nga herbal nga maayo in itself
pero hindi pwede pag-iupod sa maintenance. Okay. No, so mga amo sina. So amo pagid ng iban. So ano pagid ti syempre no, pag-exercise, mapamonitor man ikaw sa imo ihi kay ang masami or frequent nga infection sa ihi, pwede na siya nga UTI, pwede man na makaigo sa kidney. Okay. So mga amo na siya. Oh, so ang kidney galid daw kang guys ni daw ang damage sa kidney mo is daw complication of your other morbidities. Oo. Oo. Sunod-sunuran lang ni ang kidney. Sa tuod-tuod lang. Magmasakit ang heart, maupod man siya masakit. Maglaway ang kalamay, maupod man siya sakit. Mag-infection ka, maupod man siya masakit. Sunod-sunudan lang na siya. Okay. Amo na gali nga ang ginahimo si diri is ang nambal mo bago gilang ang ginatutukan naton is ang imo nga blood pressure. Ang imo nga sugar. Blood sugar. Blood sugar mo. Amo na ginatutukan gali because kung maintain naton nga normal ang aton nga blood pressure, ang aton nga blood sugar kung normal, malayo nga ma-damage ang aton nga kidney. Correct. Okay. How about no kung mga pagkaon ni mga salty foods, mga Ang creatinine hindi halin sa pagkaon. Aha. So buot silingon, wala sang pagkaon nga kung kaunon mo or hindi mo pagkaunon, direkta makadamage sang imo nga kidney. O galing kay, for example, diabetiko ka, magkaon ka sang matamis, mataas imo sugar. Magtaas imo sugar, apektado imo kidney. Okay. Mga amo na. Why galis ang direct sa Wala sang impact? direct effect. Oo. So, kung high blood ka, magkaon ka maalat, saka imo blood pressure, samaran imo kidney. Okay. Amo man na, magkaon ka sang tamaan katambok, pinirito, baboy tanan-tanan nga mga kontra, no? Tag-asa high fat, bali fatty foods, no? Mataas imo kolesterol, maproblema imo ugat, problema imo korason, samara naman imo kidney. So amo na siya. No. Amo nga dapat di kawan tagid ining pagka-damage ang kidney naton kaysa siling na bala wala sa sambulong ang bali doktora, wala bulong sa kidney mo, ma-damage imo nga kidney kad bati kita sinaguro ng dialysis sige natawag but that is just kuan na siya. Ano pa nawag natin sila gani daw para lang na maprolong lang ang Mintras lang na iya, no? Mintras tanto na lang na iya nang lifetime na iya. supportive lang siya. Supportive lang siya. Mapalawig-lawig buka buhi mo Oo, until nga probably makakita ka kidney transplant or may makadiskubre sang implantable kidney. Pero to kuha na iya kuha na iya kung ordinaryo kaya wala na sa bokabularyo mo ya ang mga kidney transplant na kay milyon na hindi dula na sa bokabularyo mo ya kung pigado ka kay wala na iya tsansa ang kidney transplant na no and isa pa sinadira ang kidney transplant is not also an assurance nga hindi na magdiferensya ang imong lawas. Oo, kay ang ambisang iba no nga kung mapa-transplant ko sa kidney, okay na. Hindi. Ang kidney transplant may ginainom kagid nga bulong for life. Para nga hindi pag i-reject sang imo lawas, ang kidney nga ginhatag sa imo. Pagkatapos kinanglan check up kagid gyapon sa doktor kay tungod nga may ara gid ginapang monitor pati imo mga kolesterol, imo kalamay, no? Kag ang level sang bulong. So, amo gid gyapon. Ang cholesterol doktor nagakuan man nag-affect man sa aton nga kidney. Not directly, buot silingon nga kung magsaka ang imo kolesterol maguba imo kidney. Pero ang mga konsekwensya sang taas nga kolesterol makaapekto sa imo kidney sa ulihi. So taas ang kolesterol, matapik ang kolesterol sa imo ugat, no? Atherosclerosis natin nga tawag. So, kung magtigaan na siya, masaka ang blood pressure, maigo imo kidney. So, Okay. mga amo sina. Or ang ugat bi sa kurason, amo ang tapikan sang tambok. So, ma-heart attack ka,
igo naman ang kidney. Okay. So amo na siya. Are, Doktor, I would like to focus sa itong ginambal bala kay ina nga ini mga pain reliever bala. Eh, ako, bisan ako hindi mo kuya doktor, pag hambal ko na sa iban kong lala nga nang magpalanakit ng lawas, inom dayon sang pain reliever. No? Sakit ngipon daw, hindi man gani, tanto kasakit sa ngipon, inom sang pain reliever. Sining ko, inang kasakit mo na nga ginabatyag, sige ka inom na, jutay nga kidar, dahil mo inom pain reliever, lakad daw, mas dako ng problemahon mo. Ang pain reliever, okay lang gid siya kung wala ka masakit sa kidney. Ang pain reliever, okay lang gid siya kung wala mo siya ginainom adlaw-adlaw. Kung kay ang problema man, syempre kay kung nagasakit, may sakit nga whatever, sakit ang kalawasan, sakit ang tuhod, sakit ang unto, ang ulo, ang tao hindi naman maka-function maayo kag ang iban gasalala ka ang BP. Gasalala ka ang kalamay kay tungod ka-stress tungod sang sakit. Okay lang mag-inom bulong para sa sakit. Ang amon nga ginapaibitar, amo ang pag-inom sang adlaw-adlaw. Kaysa isa kutob 3 ka bulan nga adlaw-adlaw ka mainom sang pain reliever kay may mga pasyente gidya nga adlaw-adlaw ga inom. Ay, daw addict na. As in gidya kay pagbugtaw sakit akong likod inom. Pagka alas 12 sakit akong inilikod gyapon inom liwat. Pagka buwas nga sakit liwat inom na naman. So inang adlaw-adlaw nga nagainom, igo ginayang kidney mo makuyos gid na iya ang So, imong direkta saya, doktor. direkta gina siya nga maigo ang imo kidney sa pain reliever. Okay. Pwede araman siguro may araman ka suggest nga kung mag pain reliever gid man ining daw mag-an lang may mga may mga kwan mangkot ka sa doktor siguro kung ano ining hindi gid bla tanto bla ang kwan ang effect niya sa aton kidney kay may ara mas mo mag-an nga mga kwan mo nga mga pain reliever mo hindi bla doktor. Oo. May araman yang pertig ka baskog. Kay ara gid nga perti ka baskog kag amo ginang nasubuan ko balay ng may mga pasyente nga halin sa mga provinces nang hindi gid bla sa syudad. Halin sa nga pagbalik mo di mo ni nakwa kasi umaning nagtudlo sa imo. Ate amo naman si kumpare nga upod tong its si manuglibod sang isda nagambal nga ako man balato ga inom ko amo ni ote. O nakita ya sa komersyal. Ha? O nakita ya sa komersyal. O may kung kisama nabatian sa commercial, pero ang commercial gani actually sa tuod lang may ara pa na iya may ara pa na iya gani iya nga reminder. May mga caveat, may mga warning pa na gani. Oo. Kasi So, kumpare. ang mga kilid-kilid na daya nga mga tubluklaway, amo nang mga pinaka-dangerous Why naging warning? Why gidya warning? Nami. Perte pa mag-endorso. Galalabog. Mayo gidya pare kay nadula gidya kung sakit sang lawas. Galalabog pa ng laway asing sugid. Nya do ka sakit sa akon nga likod daw. Pus na ko na lang blari ni ho. Ari ho pare nami gid ni. Oo, ti nami gid man sa tutuod nami gid saya. Madula gid na iya. Galing kay may bayad na. Kidney mo ang mabayad. Yes, correct. So, kuan nila, ako amo na galit tingala kung si Mrs. ko pangakig sa kundi ko inom sa akon yung maintenance plus high blood. Pangakig siya. Oo, kay gali amo na no. Nya kidney mo pila kadlaw mabaldag na. Correct na. Ang mga kondok, ang mga junk foods. Ang mga junk food in the sense nga taas sila sa asin. Okay. No, oo. So, pwede magsaka ang blood pressure. So, kung kisa may mga makadubla sa klinik na, ay dok, palakaon junk food. Personally, ang akon man niya, unless nga ginapamahaw, panyapon ang junk food, inaiya problema na iya. Pero kung inang ginasnack lang man every once in a while, dason hindi man hypertensive, okay lang. For me, wala ko nagasaway sa tuod lang. No? Kaya kung anhon mong tao, gutom, anong pinakadasig nga kalanon? Kung inang mga kuyam-kuyam na nga mga kwan ang pinakalapit, mas mayo na lang na nga kaunon mo. Kung sa masupay da sa gutom. Correct. Pinakalapit yung pinakabarato Correct. Sige. Well, anyway, Doktor,
Thank you good for your time. Kaya alang-alang ko sa ako ni oras. Salamat kay Dr. for your time. Pasalamat man ko kay Dr. Michael Salvador, kay Dr. Mako. Salamat gid sa Philippine College of Physicians. Thank you very much for the time given to us diri sa Action Radio Bacolod. Dr. Painalo. Thank you, Thank you, good sir boy. Sige, salamat Dr. Have a blessed Sige, Sunday. Thank you. Keep safe. Bye-bye. Sige, bye-bye. Salamat kay Dr. Fran Pailado sa isa ka nephrologist no sa Philippine College of Physicians. Salamat kay Doc Mako for your time sa imo pag-facilitate no. Kay Torco Jonco, good morning. Si Ledonia Santillan, may agaman naga-monitor subong no. So that's it mga ka-aksyon, isa ka edisyon sa kapihan sa aksyon ang atong idulong sa inyo. Kita iya sa masunod nga Domingo. Ang aton sini nga community pantry on dugay-dugay ara naman. Hindi lang ko magambal kundi no, basta we have our community pantry no. Mapakadto kita dito sa upod sa aton mga kaupdanan sa Action Radio. Kita sa masunod nga Domingo sa kapihan sa aksyon. Upod sa inyo lagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.